Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa K-Cat Channel sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Tanan ng mga BPO company sa Bacolod, inspeksyonon matapos na natabo nga pagpositibo sa COVID-19 sa 41 ka mga empleyado sa Transcom. Sa Bacolod, babae nga nagbaligya sa iyang ginrentahan nga pick-up, arestado sa entrapment operation. Sa Ilog, lalaki nga may kaso ng murder, gintiro sa riding in tandem, patay. Sa Dumaguete City, fetus na sapuan sa sulod sa bag. Iloy nga nahulugan, nagsungka sa PNP. Kag sa Good Vibes, saksihan ang matahom ng mga tourist destinations kag kandidata para sa diwata sang kali sang Don Salvador Benedicto. Initanan sa Digicast Negros X. Una kita sa balita sa panahon, Bacolod City kag Negros Occidental ang makaeksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan tugas ang amihan o northeast monsoon. Nagpagwa kainas ang aga sang rainfall advisory ang Pag-asa bangod sang mahimo pagluntad sang madamol nga ulan sa probinsya nga magalawig sang 2-3 ka oras. Base sa weather advisory sang Pag-asa, wala sang low pressure area o kun bagyo kundi ang amihan sa karon ang nagadala sa maulanon nga panahon sa madamo nga bahin sang pungsod. Mangin kasarangan tubtub mabaskog naman ang huyop sang hangin sa kadagatan nga magatugas sang dalagko nga balud. Ginapanugyan ang publiko nga mag-ulo aligmat sa lakat sang panahon kag maghalong man ang mga mananagat sa pagpalabod. Sa number 9, Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office nagsugod sa pagtinlo sa Mambulo Creek sa Barangay 8. Sa video kagin post ng DRRMO sa Bacolod sa ila sining nga Facebook page, makita nga nagsugod na sa pag-operate ang bago nga Hydromech Amphibious Excavator sang syudad sa Bacolod. Excavation kag dredging ang sarang mahimo sini. Makita nga halos basura na lang ang nagaokupar sa karon sa amo nga creek. Kalabanan sa sini nga mga basura, mga plastic sachets kag plastic bottles. Ginpangkandos ang basura pagwa diri. Isa ini sa mga ginalantaw nga rason sa pagbaha sa Bacolod. Sa unang adlaw sang dredging kag excavation, ginupdan ini sa nagkanalain nga mga ahensya sang Bacolod. Magalibot ang excavator sa nagkanalain nga mga suba kag creek para hawanan. Sa number 8, fetus nga nasulod sa bag ang nasapwan sa kilid sang suba. Iloy nagsungka sa PNP. Nasapwan sang Sabado sa kilid sang suba, Barangay Kalindagan sa Dumaguete City ang isa ka fetus nga nasulod sa brown nga bag. Sunod sa barangay Kagawad nga si Rolando Egara, ang fetus nga wala na sang kabuhi. Ang nakita sa mga kabataan nga nasulod sa bag upod ang mga bayo. Kahapon ang 21 anyos nga nagpakilala nga iloy sang lapsag ang nagsungka man sa Dumaguete City Police Station. Iya ginako nga iya ginhaboy ang iya 7 ka bulan nga lapsag sa suba sang Sabado sang gabi. Nahulugan siya sunod sa iya gani iya na lang ginhaboy sa suba ang fetus. Sa number 7, sa Banwasang Ilog, lalaki nga 5 ka tuig na preso bangod sang kaso nga murder, ginpatay sang riding in tandem. Patay ang 43 anyos nga si Ronilo Ansag matapos tiruon sang riding in tandem kay nasag aga sa barangay Dangkalan sa Banwasang Ilog. Sa investigasyon sa PNP, gindulong lang sang biktima ang iya sini nga misis sa ginobrahan sa matabo ang pagpaniro. Nagkapanaog lang sa motor sunod sa pulis ang misis ni Ansag sang ginpunduhan siya sang riding in tandem kag gintiro sang mga nagaangkas nga gunman. Pareho nga nakaptabon ang guya sang driver sa motor kag gunman nga nagaangkas suno sa PNP. Posible pagtimalo suno sa pulis ang motibo sa pagpatay sa kay Ansag bangod sa 5 ka tuig ini nga na-detain sa kaso nga murder antes ini makagwa sang 2017. Sa number 6, sa pagpatuman sang Child Safety in Motor Vehicles Act ang iga-postpone. Sa isa ka pahayag
Ginsiling nga ang LTO ang nag-finalize pa sa enforcement protocol sini ilabi na nga kinahanglan ang special training kung imbolbado ang kabataan. Ang DOTR kag LTO ang naghilisugot nga nagakaigo ang deferment sang full implementation labi na sa economic situation subong kag may pandemic pa suno man sa pahayag. Nalakip sa layi nga maga-take effect na kuntani subong nga adlaw ang pagpatuman sang paggamit sang car seat sa mga kabataan 12 anyos panubo. Exempted diri ang yadtong lapaw sa 4'11 ang height. Suno kay Ruben Tampos ang pamuno sang LTO sa Bacolod, tutukan anay subong sang enforcement team samtang ginahulat ang mando sang regional office amo ang information dissemination angot sa amo nga lay. Damlag pa, may pila na ka mga negatibo nga reaksyon sa mga private vehicle owners ang amo nga sahi sang layi kasubong sang kakulang sang lugar kung magamay ang salakyan nga ginapanag-iyahan. We have to conduct isang information dissemination sa public. Importante na aware ang tao, aware ang motorista, aware ang mga motor vehicle owners, ang latest nga mga ginapa-implementar sa Land Transportation Office. So who's in charge of the information dissemination at this time, sir? At present, no, may law enforcement unit kami nga sila ang kakandak sang field operation. Ito dapat na ma-coordinate din sa media. Importante lang, try media nga makabulig sa pag-disseminate ng information. Sa number 5, gobernador nagapanawagan sa mga traders nga hindi pagpamantahaan ang pagdeklarar sa National Capital Region sa price ceiling. Ini ginalantaw nga makaapekto sa presyo sa baklanay sang baboy sa Negros Occidental. Yaring report ni Barbara Mijares. Kasunod sa pagpagwa sa executive order nga nagamando sa 210 tubtub 300 pesos kada kilo nga price cap sa presyo sang baboy sa National Capital Region, nag-apekto man ini sa presyo sang live weight sang commercial nga baboy sa probinsya. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, sa iya nga pagsugilanon sa commercial producer, nagnubo sa 20 pesos ang kilo sang live weight subong nga adlaw. Sa datos sang Provincial Veterinary Office, 180 pesos ang kilo sang live weight sang baboy gikan sa commercial producer. Nagpanawagan ang gobernador sa mga trader nga hindi pagpamentahaan ang sitwasyon. Apektado suno sa gobernador ang Negros Occidental, ilabi na karon nga nagasupply ang probinsya sa Luzon tugas ang kakulang nila sang supply dala sang ASF. The prices also here in Negros went up not because there's lack of supply. Mismo the traders, increase their buying price from our hog producers, and of course, before it reaches the market itself, our market vendors, patong-patong ng ginansya. No? So, pero as to the supply, I was assured by our hog raisers, especially our backyard hog raisers, that they will only ship out the excess. You appeal to them not to take advantage of the situation. Those that are really affected are the consumers, no? Because our hog raisers are very happy. No? Sunod naman kay Dr. Renata Dicena, ang epekto sang price cap sa baboy gikan sa backyard producers ang ginalantaw pa sa karon. Humalin sang Disyembre, ang kilo sang live weight gikan sa backyard producers yara sa 140 tubtub 150 ang kilo. Mga 10% man lamang sa kinahanglanon sa Luzon ang ginasupply sang probinsya kag magluwas sa Luzon, tayuyon man ang pagsupply sang Negros Occidental sa Cebu kag Leyte kag iban nga bahin sang Visayas. Kung may pagsaka man sa presyo sang baboy sa local market, bisan pa nga ang live weight gamay ang ginidog, ang market system isa sa ginalantaw naga-impluwensya sang presyo suno kay Dicena. Wala sang problema sa supply sang baboy sa Negros Occidental, suno sa veterinarian. Ang buyer and traders and vendors, amo na pasaka man sang presyo in terms of pork sales, no? Gamay lang na ang pag-move dyan. Number one, ang market naton is Cebu, Iloilo, Leyte, and other provinces in Luzon. Pangasinan, Tarlac, galapot pa na sa haton sa Bulacan and Baguio.
Secondly, 50-50 ang gina-ship out sa Negros. 50% yes ang commercial, 50% sa backyard. Sa February 1 monitoring sang Provincial Vet, halos 16 pesos ang average nga ginsaka sang presyo sang baboy sa merkado. 260 tubtub 270 ang presyo sang baboy sa Burgos Public Market karon, depende sa parte nga baklon. Suno sa mga manugbaligya, wala sang pagbago sa presyo subong nga semana kung ipaanggit sa presyo sang nagligad nga semana. Sa number 4, babayi nga nagbaligya sang ginrentahan sini nga salakyan ang arestado sa entrapment operation. Sa sulod sang isa ka mall sa Bacolod, ginaresto kahapon sang CIDG Bacolod upod sang Police Station 1 ang 49 anyos nga si Marivic Sanusi, pinaagi sa entrapment operation. Isa ka complainant ang nagapakig-angot sa CIDG Bacolod matapos iya nga madiskubrehan nga ang iya ginbakal nga sarakyan ginrentahan lang gali ni Sanusi. Sa investigasyon sang CIDG Bacolod sa Enero 13 pa, ginarkilahan sang suspect ang isa ka Toyota Hilux kaga matapos niya gin-extend sa 15 ka adlaw ang pagrenta sang salakyan, wala na siya nagsabat pa sa tag-iya. Natukiban sang tag-iya nga iya nagali ginbaligya ang salakyan sa Iloilo kag na-trace ini pagi sa GPS sang Hilux. Matapos ini ginbawi sang tag-iya sa ginbaligyaan nga persona, gin-set up ang entrapment operation sa Bacolod kung sa diin ihatag kuntani sang complainant ang balance nga 50,000 pesos sa iya ginbakal nga salakyan. Dito na sa mall na entrap kag nadakop sang operatiba si Sanusi. Kaso nga robbery, extortion, falsification of public documents kag estafa ang ginpasaka na batok sa iya. Sa number 3, Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiara nagapanawagan sa publiko nga mga pinauli sa Bacolod nga istrikto nga sundon ang mga travel requirements. Ini matapos nga mayara sang isa ka locally stranded individual nga nag-abot sa airport kahapon nga ginpaidalom sa RT-PCR test kag wala ginpahanugutan mag-home quarantine. Ini bangod, imbes nga RT-PCR test, resulta sang rapid antigen test ang iyang ginpakita pag-abot sa airport amo kun nga gin-swab test siya kag gin-quarantine anay sa isa ka hotel sa Bacolod. Suno kay familyaran, may kapaslawan man sa bahin sang airline company. Bangod ginpahanugutan ang mga persona nga makasakay bisan wala ini sang negative nga RT-PCR test result. Base sa travel guidelines sa Bacolod, isa sa mga requirements sa mga nagapauli sa Bacolod amo ang negatibo nga RT-PCR test gikan sa lugar nga ginhalinan o kun point of origin. We are in a health crisis, subong, and that we will always protect the general welfare of our constituents, and that we are advising all follow health protocols to comply all requirements na pinapangalan ng local government. Sa number 2, magasapol si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson buwas nga adlaw sa mga alkalde sa probinsya para mapatuod ang pagbakal sang bakuna kontra COVID-19 sa mga LGU. Suno kay Lacson, luyag niya mahibaluan kung ano ang gusto nga bakuna nga baklon sang mga LGU. Ang probinsya damlag pa naka-advance purchase na sang 100,000 doses gikan sa AstraZeneca. Suno kay Lacson, hindi niya man luyag nga ang mga alkalde ang magabakal sang lubos nga 100% sang bakuna para sa pumuluyo sini kay may programa man ang national government nga pagbakuna sang 70% sang populasyon. Wala na nalakip diri ang 17 anyos paidalom. Sa liga na lamang dapat sang LGU ang ginpahayag sang national government, ilabi na nga madamo man sang LGU nga wala sang igkasarang. Pero hindi naman sarang makapili pa kung ano nga brand sang bakuna kung magsalig sa igahatag sang national government. So you're not encouraging the LGU to buy 100%. 100%? No. Two-thirds. And then as far as the municipalities, if they say that they don't have the funds, I will understand that, and then we will just make sure that
these LGUs will be covered by the program or the rollout of the national government. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Bacolod Emergency Operations Center magapatigayon sa inspeksyon sa tanan nga mga business process outsourcing companies inagud to masigurado nga ila ginatuman ang minimum health protocols kontra COVID-19. Samtang Transcom ang naguntat na sa ilang operation kahapon matapos gimapanaugan sa notice of suspension. Ma-report si Marty Go. Ginserbi na kahapon sang City Legal Office ang notice of suspension sa Transcom. Ini matapos nga 41 ka mga empleyado sini ang nagpositibo sa COVID-19. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, magapatigayon sang sanitation kag disinfection sa sulod sang building sang Transcom sa sulod sang duha ka adlaw. Natala na nga magbalik sa operation ang kumbuyahan sa Huwebes. Pero suno kay Bayatan, hindi pagilayon nga makabalik sa trabaho ang mga empleyado nila bisan pa nagnegatibo sa swab test nga ginpatigayon sang management. Inibangod kinahanglan gid sila nga ma-assess liwat sang City Health Office. May ara silang ginswab nga mga close contacts nga nag-negative. But the city required them to have the reswab. Nga ginagayo sila nga kung pwede ini nga mga nag-negative maka-report by Thursday kung mag-resume ang ilo operation. Natukiban man sa Bacolod EOC nga wala ginaistrikto sang tagdumalahan sang Transcom ang paggamit sang backtrack sa mga empleyado sini. Ini ang rason kung nga ginbudlayan ng EOC sa contact tracing sang mga nagpositibo. Bangod sang natabo, natala na ang EOC nga magpatigayon sang inspection sa iban nga mga BPO company sa syudad para masiguro nga ginasunod gid ang health protocols batok sa COVID-19. Continuous ang monitoring naton. In fact, gin-monitor na gid naton pati ang iban pagid nga mga BPO. Just to make sure nga hindi bala nga wala bala sang may mga magdadason pagid nga pareho sila the cases. Just dasig lang siya mag-transmission. Ang transmission dasig lang. Samtang base sa records ang Bacolod EOC, 39 tanan ka mga barangay sa Bacolod ang wala sang kaso sang COVID-19 humalin sang Enero 18, tubtob sang Enero 31. May 159 naman karon ka mga active cases sang COVID-19 sa Bacolod. Marty Go para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, mga tourist destination kag mga matahom nga linay sang Don Salvador Benedicto ang nasalida sa isa ka video presentation sang Diwata sang Cali 2021. Ato na saksihan sa report ni Romeo Subaldo. Mga matahom nga mga tourist destinations nga bugal sang Don Salvador Benedicto. Ginupdan pagid sang 13 ka mga matahom nga mga kandidata sang Diwata sang Cali 2021. Hindi ay sarang masaksihan sa video presentation sang Diwata sang Cali nga gin-upload sa Facebook page sang Banwa. Sunod sa kay Rodney Ascalon, ang director sang pageant, pag nag-conceptualize ang video, luyag nila nga ipabugal ang mga tourist spots sang DSB nga amo karon ang nagabuhi sa ekonomiya sang Banwa sa piyak sang pandemic. Kadungan sini ang pagpakilala man sa mga kandidata. Ang pre-pageant night sa Pebrero 7 sa Municipality Gym. Ang coronation night sa Pebrero 9 naman na 7 sang gabi. Mangin isa ini ka physical nga pageant pero istrikto nga pagasundon nga katunga lang sang seating capacity ang pwede makasulod sa gym kag hindi pwede magtinuparay kag libot sa sulod sang venue. Kumbaga, Barb, ang video will speak of kung ano ang mga matahom nga mga bagay nga makita sa Don Salvador Benedicto. Daw ka puno gid sang nature ming, no? Falls, Pine trees, correct. syempre, ang mga famous na Barb na pang-rent nga mga lugar for family use ya nga hindi wala gagather mga tao. Doon mo siya subong tupatok dira kay ma-rent mo with your family upod mo dira. So gin-showcase nila sa aton ini nga mga matahom mo linay together with all these tourist destinations nga amo na kun subong Barb ang nagabuhi sa economy sang DSB.
the summer capital remain. Tanan green, no? Kung tanawon mong video, green ang makita mo gid. Katahom gid. Relaxing also. Kaag amoy ato mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.